Ngatak na sa mga agas, dulong sa inyo sa dalago nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sila sa man, mga balita sa batag sa ginampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa man mga tuwiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan, subong nga aga sa mga balita lokal. Ang pagdesisyon sa nga LTFRB sining fair high competition na imposible sa idalom sa nga Duterte administration iniapi sa pasubong adlaw Martes nagasaka naman sa nga 2.70 ang presyo sa nga gasolina and then 6 pesos and 55 centavos nagalupok ang ginasaka sa nga presyo sa nga diesel. Nag-epekto na iniala sa iso subong nga aga o daw iba na sa mga oil companies magapatuman alas 4 karon sa hapon. Ano ang epekto sa banwa sa mga mamumugon kaga sa mga empleyado kaya ba sa magasaka gani ang presyo sa produktong petrolyo nagamahal man ang presyo sa iba nga mga balaklon. Ginakapo dato na karon ang spokesperson sa Associated Labor Union sa Trade Union Congress of the Philippines, Mr. Alan Tanhusay. Kaya halos nabawi naman na subong ang ining agenda saka sa minimum wage kuanda sa sweldo sa mga empleyado. Diri sa aton sa may Western Visayas nagasaka ang minimum wage to 420 pesos to 450 pesos epektibo sa Domingo, Hunyo 5. Sa iba na pang mga balita lokal banwa ang iba na gani sa mga fisher folks napilitan na lang magabaligya sa ilang mga sakayang pandagat o kanilang mga motor bangka bangod sa sining nagapadayon nga paggasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Samtang base dari banwa sa survey sa social weather station sa ginabanta 3.1 million ka mga pamilya ng mga Pilipino ang nag-eksperyensya sang involuntary hunger in the past 3 months. Samtang sa iba na pang mga balita lokal, pahayag ni President Rodrigo Duterte nga dapat padayon nagyapon sa Philippine Drug Enforcement Agency kag mga kapulisan ang ining kampanya batok sa illegal nga druga ang welcome sini mga ahensya sa gobyerno diri sa aton sa may Western Visayas. I-check at na karon sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga balita nasyonal, ang pag-alboroto sa bulkang Bulusan sa may Sorsogon, Banwa nagaresulta na sa 20 milyon sa pesos nga damage sa sektor sa agrikultura. Base diri sa ginapagwa nga report ni Sorsogon na Governor Cheese Escudero nagadangat sa ginatos ka mga pumuloyo ang nag-evacuate bangod sining pag-alboroto sang bulkan. Sa iban pang mga balita nasyonal, President Rodrigo Duterte nagapanawagan sa mga Pilipino nga untatan na ang pamulitika kagahatagan na lang sang suporta si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Speaking sa ato na sa incoming President, kahapon nakigasapol na si Bongbong Marcos sa miyembro sa sining economic team para nga maistoryahan kung ano ang mga prioridad may kang taran sa ekonomiya sa idalom sang iyang administrasyon. Partido Federal ng Pilipinas sa muni ang kamuning partido ni President-elect Bongbong Marcos naka-file na sa ilang statement of contribution sa expenditures and nagapakita dali nga sila ang nakagasto sang 272 milyon sa pesos para sa kampanya. Sa mga balita international, kasunod sa ning asod-asod nga mass shooting dito sa Estados Unidos, subong nga ginakonsiderar na giman sang Kongreso sang Amerika ang ining pagpatigayon sang legislative measure para sa gun control.
Imagine ninyo, nagligad lang gid nga weekend, 12 gid ka mga tawo nagkalamatay sining dunga ng mass shooting sa may Philadelphia kag sa Tennessee. Sige, kigiban pa nga mga impormasyon nga mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay big time. 8 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nagpahayag kahapon. Unlikely nga ma-approve nila ang ini mga pending mga fare hike petitions before the Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa nabilin nga mga inadlaw sang administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Ini sa piyak pa sining padayon nga pagasaka sang presyo sa produktong petrolyo subong nga aga nagalupok na naman ang ginasaka sang presyo sang gasolina kag diesel sa naglain-lain nga mga kumpanya sang langis nga nag-operate diri sa aton sa Pilipinas. Ang gasolina nagsaka sang 2.70 pesos sang kada litro kag halos o masobra sini pilo sang ginsaka sang presyo sang gasolina ang ginsaka sang presyo sang diesel. Ang diesel nag-increase by 6 pesos and 55 centavos and then ang kerosene nagsaka sang 5 pesos kag 45 centavos. Sa separado ni mga advisory sang Chevron Philippines Incorporated o kanang mas kilala naton bilang Caltex, Flying V, Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation kagang Sea Oil Philippines. Amo ni ang adjustment sa presyo sang diesel kag gasolina subong nga Martes sang aga. Ang Clean Fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated at ng PTT Philippines Corporation nagpatuman na sini magluwas gid lamang sa kerosene kahit hindi nila ina produkto. Ang ining adjustment nag-take effect alas 6 subong nga aga and then ang Clean Fuel mag-implementar subong bago gid lamang alas 8:01 subong nga aga. Ang Caltex una na sila alas 12:01 kaina sang kagahon nagasaka na ang presyo sang diesel kag gasolina nga ilang nga ginabaligya. Walang Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated at ng PTT Philippines Corporation nag-implementar sa ning adjustment sa presyo alas 6 subong nga aga. Ang ibanda sa ni Banwa ang implementasyon nila ginapatuman na alas 4 sang hapon. But so far ti palareho lang gid ang ining or ang amount bala ang kantidad nga dugang sa kada litro sang diesel kag gasolina. Ang domestic pump price sa subong halin sa pagsugod sang tuig 2022. Ang kada semana price hike ang ginapatuman. And halin sang bulan sang Enero, 8 gid lamang ka mga semana nga bayara sang rollback nga ginimplementar subong nga tuig. Walang tawon na ton sa latest data available from the Department of Energy halin sa pagsugod sang tuig 2022. Ang gasolina nagsaka sang 23 pesos kag 85 centavos. Liwat gasolina per liter nagsaka sang 23 pesos kag 85 centavos. Ang diesel nagdugang sang 30 pesos kag 30 centavos sa kada litro. And then ang kerosene nagsaka sang kabugusan na nga 27 pesos kag 65 centavos as of May 31st. Amo na ni subong ang ining dugang sa mga palasanon nilabi na sang mga nagabiyahe sa mga pampubliko nga mga salakyan and then sa mga nagapanag-iya sang pribado nga mga salakyan. Bata sila nga diri sang LTFRB apisar pa nga may pila ka mga grupo nga nag-file sang petitions way back sang January pa
para nga mapasakaan ang ining minimum fare up to 15 pesos from 9 pesos subong para nga ma-mitigate ang ining impact sa nga rising pump prices. Hindi pa gihapon ini madiskusyonan. Sa parte sa labor sector, ano ang ilaman nga mga sentimiento? Ang sentimiento subong sa mga mamumugon sa sining adlaw kada semana nalanggit nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Yara sa piyakalinya si ALU TUCP spokesperson na Mr. Alan Tanhusay via Zoom. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga sa imo. Mayang aga, Bombo Erlin. Good morning sa aton mga abyan. Nagalantaw kag tune in subong sa aton Bombo Radio. Mayang aga sa inyo tayo. Tuwing gini mayo nga morning, sir, 6 pesos and 55 centavos ang gindugang sa presyo sang diesel, and then almost 3 pesos sa presyo sang gasolina. Ano subong ang ginabatyag sang sektor sa mga mamumugon? Well, sa amon monitoring, though despite nga naghatag ang wage board Region 6, Western Visayas, ang wage increase 55 pesos kag 105 pesos. This wage increase, Bombo Erlin, will dissipate, no, malusaw init itong wage increase nga ginhatag sang wage board kay very extraordinary ang pagtaas ng gasoline kag diesel. So the increases will only be absorbed kumbaga sang extraordinary prices of gasoline and diesel. Oo. Kumbaga, sir, ginatagan na kita pa, pero those tuhan naman naghapon sa ginsaka sa mga nagapanguna balang nga mga balaklon kaya bisan na pagani wala pa na yang sang approval, for example dira sang DTI, pero hindi mga nagapanguna nga mga balaklon ng ginabakal naton bala sa merkado publiko. Inaya sir abi inang nagapasaka sila kay although ang DTI ti until monitoring man lang sila yamo. Ang Department of Agriculture wala man sila sang silingabing nga makontrol nila ang presyo. Bati ni mga pagkaon bala mga ginaluto naton automatic nagasaka ang presyo Oo, kag we have to take note, Bombo Erlin, nga ang presyo subong sang mga basic commodities, sa mga basic food needs naton. Ang basis for the increase now ay ang previous nga price increases ang gasolina kag iban pa nga mga raw materials, no. Ang basis sina subong ang nagligat pa nga mga inflation rate, no. But silingon ang pagtaas subong sang gasolina kag diesel, it will have its effect in a few weeks later sa aton mga basic food needs liwat, no. So it means nga there will be another clamor for prices to increase in the next few weeks because of the increases of diesel and gasoline today. Okay. Dira sa inyo, sir, sa Metro Manila, nauna na kamuya, sir, implement mo, no? Sining minimum wage hike. So, ang inyo minimum wage dira subong is 570 pesos. Yes. Diri sa amon niya, sir, 450 or 420, depende sa number of employees ng isa ka negosyo. Do you think enough ang ining ginimplementar nga price hike, ining wage hike, Sir Alan? Kung lantaw natin, for example, ang Metro Manila, no, kag ang Western Visayas, masyado kanubo pamangyapon sang wage rate naton sa Region 6 kag NCR. Kung ang basihan naton ang poverty threshold standard. Ang poverty threshold standard ng kinasiling ay 640 per day for a family of 5. Ini siyang 640 amo ni siya ang data halin sa Philippine Statistics Authority kag ang Food Nutrition Research Institute sa Department of Science and Technology. Ginahambal sini nga mga ahensya nga ini ang kinahanglan 640 pesos per day ang kinahanglan sa isa ka pamilya para makabakal siya sang
masustansya kag disente nga mga pagkaon para they would be healthy, they would have strong defense against diseases. Aha. So 640 Bomber Erlin compared to the 450 in Bacolod and Western Visayas and 570 in Metro Manila. Ano mangyapon? Very below the poverty threshold standard of Oo. 640. Okay lang na siya, sir, siguro kung single ka bala, Sir Alan, pero kung pamilyado ka medyo kulang gid sir, no? Kabos gid. Oo, kag ang isa pa ang very matuod na hindi nato makita in our naked eye ang ining 450 sa West Visayas kag ang 570 sa Metro Manila ang iya sining purchasing power no ay mabuhinan because of the almost 7 pesos na increases in diesel and almost 3 pesos increase in gasoline. So, ang increase sa buong nga adlaw sang gasolina kag diesel will have a negative impact diri sa existing minimum wage sang NCR kag West Visayas. So, the 450 pesos sa West Visayas kag ang 570 sa NCR will depreciate in a few weeks time following the increases of fuel. Aha. Subo nga gani, sir, nagsaka na ang presyo sang iban nga mga nagapanguna nga mga balaklon kay nagpagwa na sang suggested retail price ng Department of Trade and Industry. Subong ang pandesal kag inang Pinoy Tasty bala. Ang petisyon naman nila magkapasaka naman sila sang presyo sang tinapay. So, kung sa una, duwa ka pandesal, sir, busog ka na, parisan mo kape, subong yan, mahal ang presyo, pag naggamay ang size. Naggamay na gid ang size, kag of course, we have to understand ang mga business sector sa nagabaligya sining mga basic food naton. But we really have to look at the Marcos administration now. We are now looking at the Marcos administration on how they will address this problem because as we can see, ang Duterte administration nakaimpake na ang President Duterte kag he is ready to go, kumbaga. Yes. So he will not issue any policy. He will not issue a policy that would disturb the current status quo. So daw ginahatag niya lang sa mga ang responsibilidad sa Marcos administration kung ano himuon sang Bongbong Marcos with regards to these issues na experience naton transubong. Ano reaction ninyo, sir, kay ginpahayag sang Land Transportation and Franchising and Regulatory Board nga hindi na nila ni ma-actionan ng mga fair hike petitions hasta matapos ang termino ni President Rodrigo Duterte? Yeah, that's what precisely I am saying. No, the Duterte administration is about to go. They will not disturb the status quo, and they will just transfer the problem to the Bongbong Marcos administration. So hopefully, for the meantime, between this the transition period between the Duterte administration and the Marcos administration, there are incredible price increases of gasoline and basic necessities. So, ari kita sa tunga sa transition na daw hindi naging magiho ang Duterte administration kag at the same time ang Marcos administration nagapaminsar pa sang measure o sa mga steps to address the problem. In the meantime, we have to medyo mag-antos-antos kita anay for the meantime. Oo. Although mayo ini, sir, nga balita para sa mga commuters, kaya at least subong hindi pa ni siya matagan sa nagakaigong atensyon sa LTFRB. Pero para naman sa mga drivers, kung hindi magpadayon, siguro, sir, maintindihan man naton sila nga need gid nga pasakaan ang pamasahe. Yes, we recognize that kami sa TUCP, we will not obstruct, we will not
go against the petition of the transport groups to seek higher transportation. Hindi na naman sila pag i-oppose, but because we understand the situation. Oo. The situation now lies on the Marcos administration kung ano ang himuon sang Bongbong Marcos with regards to these issues. Oo. Pero sir, kung mag 15 pesos, kay subong di ba 9 dira sa Metro Manila, ang petition is simuon nga 15. Anong views ni mo dira, Sir Alan? Well, Mahal-mahal, no? hindi kami according to the rules, no? Bomber Erlin, hindi kami pwede mag-file sang another wage increase petition within 1 year after 1 the year. wage increase order was given. Oo. So we really have a situation now because hindi na natin mapunggan ang petition for higher transport fare. So we have to confront the problem, and all we will ask now for the Marcos administration is to have an open mind, to have an open heart, to welcome any discussions and solution proposals from the labor sector particularly. Oo. Kaya din nato na ni Sir makontrol because gina-import nato na 100% ng oil nga ginakinanglan sa Pilipinas. So, kung ano ang mga factors sa ginakuhaan naton or mga sitwasyon na dito, ini nagaserbe bilang isa sa mga factors sa pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Ini mabuhin-buhinan tani kung ipaiway sang gobyerno ang pag-collect sang excise tax sa gasolina and then sa diesel kag kerosene nga gina-import. However, duway gid resource sang tugon ang Duterte administration. Ano ang recommendation or expectation na bininyo from the Marcos administration sa pag-sugod July 1? Of course, ang gina-float namon subong at we are saying na tani ang Marcos administration should stop introducing new taxes to the general public, no. May mga taxes na pwede siguro i-impose but on some particular sector but not for all sector. We will sink deeper if the Marcos administration will impose new measure of taxes. So ang among ginapangabay sa iya subong natani hindi siya mag-introduce sa mga bago nga mga taxes kag buwis sa aton tanan because that would be a very very difficult situation for workers. Take note, Bomber Erlin, nga ang wages, despite of the increases, ang purchasing powers ang wages will decrease in a few weeks time because of the series of increases in fuel. So, naman na. Nagakupos. Kumbaga siyang baloras ang piso ng kwarta nga ginadala. Tagakupos siya bala, sir, no? Yes, especially if the prices of basic necessities will increase, no? The prices the value of purchasing power of the wages will go down. Definitely. Pero nag-upod ka mo diri sa mga grupo nga nag-rekomendar o kung nag-suggest sa gobyerno nga kung pwede i-suspend ang implementation of excise tax sa gasolina kag sa diesel, Sir Alan? Yes, we support this move from the transport sector, especially to suspend the implementation excise tax. Especially the government really have to make an effective distribution of the subsidies, no, sa atong mga public utility drivers, mga jeepney drivers. Kinanglan effective ang distribution subong sang cash assistance o cash ayuda sa aton mga jeepney drivers because as of today very problematic ang listahan sang LTFRB kung sino ang katagan sang cash assistance. Wag yapon ni ba actually, sir, nakabaton sang fuel subsidy bala? Wala. So very problematic ang LTFRB sa pag-distribute sang cash assistance sa aton mga jeepney drivers. Kay iban actually, sir,
Ara naman ang cash card nila pero way pagid nila yan na baton halin sa may land bank. Kag daw ka komplikado bala. Mas mayo to siguro ang nauna to balang ginahatag na lang bala sir sa mga fuel stations. So once nga dira kaya nagpatughong basta public utility vehicle ka automatic may discount. I think that is very much easier, no, Sir Alan? Yeah, medyo effective atong measure nga to nga every time you pass by o every time nga magpagkasulina ka sa mga gas stations, that's the time that you avail of the government subsidy or cash assistance. Oo. So amo na siguro medyo mas effective pa to kaysa subong i-distribute ang card, nahatagan ka man sang card, happy ka na pero wala gali unod. So very problematic for the jeepney drivers. Okay. Hugot-hugot lagi kita nanay pa. Subong sa kado, lagi kita may mahimo. Kung pwede pa ba lang makatipid kita to the extreme siguro himuon nato, no, Sir Alan? We are looking at in the next few months, subong bakasyon sa mga bata. In the next 2 months, enrollment naman. So, that's another issue that we have to tackle na kinanglan siguro medyo maghinay-hinay kita sa a new round of tuition fee increases. Okay. Sir Alan, thank you good sir sa time ni mo dre sa amon ni sa Bawang Radyo Bacolod. Kabay pang maistoryahan man ni kaya kahapon gani nag-meet naman si President-elect Bongbong Marcos sa mga miyembro sang economic team. Sir Alan Santanhusay, sir, thank you so much for joining us sa mga aga. Saliwat mayong aga sa imo. Thank you, Gid. Bumbo Erlin. Thank you, Gid Bumbo Radio. May ngaga sa inyo tanan. Madamang salamat kay Associated Labor Union sa Trade Union Congress of the Philippines spokesperson na Mr. Alan Tanhusay. Nag-upo naman ang biggest labor union sa country sa mga grupo na nagpanawagan na kung pwede suspend lang ang implementasyon sa excise tax sa diesel kag gasolina, at least mabuhin-buhin na ng ining presyo sa mga produktong petrolyo nga ginakinahanglan sa mga pampubliko nga mga salakyan, at the same time sa mga heavy industries and equipment banwa. And sa mga nagapanagiyan naman sa pribado, ang mga salakyan nga nagagamit sang o nagagasto ang nagabakal sang gasolina. Ang ining pagsaka nga inisang presyo sang diesel kag gasolina subong nga Martes. Ang desisyon hindi lamang subong nga Martes bansang tinalikdan na pamanang mga sinemana kay ang mga kapungsuran sa Europe ang nagdesisyon nga magapatuman sang ban sa langis nga nagikan sa Russia. 70% nga binagligad sang oil nga ginaproduce ang Russia ginabakal sa mga European countries. So nagpatuman na sila sang oil embargo and kabahin ini sang pina o sanction o silot nila sa Russia halin sa gin-invade sang Russia ang Ukraine sa Pebrero 24 subong nga tuig. Te subongo manog-apat na kabulan. Manog-apat na kabulan humalin sang ginsakop sang Russia ang Ukraine kag nagresulta nga ti amon ni subong ang nadesisyonan sang madamo nga mga kapungsuran. So ang diesel nagsaka na naman sang 6 pesos and 55 centavos per liter. Ang gasolina nagsaka sang 2 pesos kag 70 centimos. Karon ang diesel amoni ang may pinaka amoni ang nagsaka sang dako gidya subong nga aga. Although this is lower kung ikumparar naton sa tinalikdan nga bulan sang Mayo nga nagdanggat sa 13 pesos gito dumduman ninyo tong 13 pesos ganyan gindugang sang presyo sang diesel. At least subong ini nagsaka sang 6 pesos and 55 centavos. Awan ng iba nagkapon nga may sobra sa ilang budget, nagpakarga na dayon, nagpa full tank na.
Ano mapahayagan dire kati sila ban isa sa mga apektado, mga nagabiyahe sa mga pampubliko nga mga salakyan. I-check nato nang pila ka mga drivers sa Alangila no kuan Granada, Burgos, market diri sa ato na sa Maya syudad sa Bacolod, direkta sa Maya terminal dira sa Maya Burgos sa market si Bombo Gracelyn Nabaton atis makapakiginon ano na kita sa pila ka mga drivers. Bombo Gracelyn Nabaton, kamin. Bombo Arlene, live kita subong sa terminal sang jeep diri sa Burgos Public Market. Kagaton kuhaan man sang reaksyon ining aton mga kauturan nga nabahin sa sining pagsaka liwat sang presyo sang krudo. So Bombo Arlene, ari ang tupad ko si Sir Oliver Malones, isa ka driver sang jeep kag ang iya sining nga ruta Alangilan Burgos. So Sir, Okay, maging kapunta na Oliver si Malunes. Yes. Oliver Bombo Malunes, no? Oliver Malones. Malunes. Okay, Yes. sige. So, Batian sir, niya ko maging na Bombo kapunta. Grace. Yes, Bombo Erlin. May monitor niya siya. Okay. Kapunta si Bombo Erlin sa piyak nga linya, sir. Sir Oliver, good morning sir. Si Bombo Erlini sa piyak nga linya. Good morning, ma'am. Doon gini ba yung aga para sa inyo kay alas 6 subong aga. Actually, iban gani sir, alas 12:01 nagpatuman na sang adjustment 6 pesos and 55 centavos ganang gindugang sang diesel. Ano subong ginabatyag nimo bilang isa ka driver sang pampubliko nga jeep? Sa subong, ma'am, nga tinion, medyo masakit-sakit sa amon nga sa 63 pa lang gani ang presyo sang krudo plus nga nagsaka ang 6 pesos. So sa amon ni blang nga biyahe ay subong nga kapigado sang lot sanay nagdugang pagid sang size masakit-sakit para sa amon, ma'am. Bahin sa mga driver kami subong insakto lang kung kisa gani pang kilo-kilo plus pag hindi nagtaas sa size masakit para sa amon, ma'am. Bali mang 80 na sir, no? Nag-80 na gani. O nag-80 ng litro, ma'am. Oo, kay kahapon sobra 73 plus 6 and 55 centavos subong nag-80 na siya. Nakapatughong kaya kay na Sir Oliver? Kagapon pa lang nagtugong na ko, ma'am, kag subong karon naman ko matugong mga udto. Oo. Pero full tank gina siya sir or importante lang makalabot alangilan kag balik naman sa Burgos? O hindi lang gid full tank, ma'am, mga tunga-tunga lang kay kung i-full tank mo gid duha man lang kami kadulog, duha ka taklad ti way nagita insakto mo na lang ni krudo, wala na tay dala sa aton panimalay ni pamilya ta. Oo. Pila ang inyong boundary subong sir? Boundary namon mga 600. 600. Pila na mapatakas mo sa isa ka adlaw? Sa isa ka ida makataklad ka 600 1 2. Di ang dulog mo wala piyo kay kaysa pa dulog do tayo mapasayro. Mara lang tada mga kabandire mga 500 naman. Okay. 500 naman. Pila magasto mo sila sir sa diesel? Sa diesel sang 73 pa lang daan nagawan to kami ang adlaw mo. Okay. Ti subong sa 80. Oh, nag-80 na ti ari makaon na kami ni mga 15 mga adlaw. 1.5 na, grabe sir, no? So, pila na lang na madala mo sa inyo balay? Ti sa subong ni nga sa sistema, ma'am. Balaan na ni karon ni maka 300 ka dito, okay na? Sa 73 sir, mga pila pa natani inyo madala pa uli? Sa Stintan 3, makadala ka ni 600. Ti sa subong siguro bisan mga 300 na ilang ro, ma'am. Ahay. Pila ka mo sir ka biyahe isa ka adlaw? Sa amon diri sa Langilan, ma'am, maka 3 ka kataklad, 3 ka kadulog, okay na. Pero kung taas ang numero mo, 2 ka lang kadulog, 2 ka makataklad. Kay damo ban ka mo sir, no? So, nagapila. Oo, may aragani nga isa lang kadulog, isa lang kataklad. Ay, mo gali. So, mga pila na kaminutos, tambay ninyo dira sir sa merkado. As terminal ninyo, abe. Ari subong sa terminal namon, diyo kadugay na o lapit na isa ka oras. Isa ka naka-oras da? Kadugay gali sir, no? Kati wala to ninyo, di ba sir, nga mapuno gid ang jeep? Oo, ma'am, kay kung hindi namon ni pagpunon, mapirde kami ni ma'am mo. Oo. Pilang capacity gani si na Sir Oliver?
Ang capacity yan ng pulo-pulo. Pulo-pulo. Duwa sa tonset. Pilang pamasahe na subong pataka? 30, ma'am. 30. Oo. Ahay. So, dako ginabi ang buhin. Kung amuni ang presyo 80, nagligad ganito sa nga daw 13 pesos. To pila to ang inyong gasto. Ang magasto namon to ma'am 1-2 sa krudo sa 73. Okay. Pero nagligad to sir, do nag 13 pesos gito ba lang saka. Mas mahal pa ganun, gito no ang inyong gasto. Pero 80 plus man to ang kada litro sang diesel. Oo. Subong sir, kay amo na ni kamahal, do you think kinahanglan nagit pasakaan ang pamasahe? So, kung magdugang pagid kami sa 30 namon gani ma'am nga pamasahe ang pasahero daw kaysa daw hindi ba maluoy ka man nga daw hindi gani ka plite ti padugangan pa ni namon hindi na lang ni sila maluoy ka naman. Oo. Magtratay 5 guro sir, duway na guro jutay na lang pasahero ninyo no? Oo ma'am. Jutay na lang madulhong, jutay man ang mataklad. Anyway, ano ang inyo, kung may panawagan ka, sir, kay incoming President Bongbong Marcos, ano nang panawagan mo sa iya? Ang panawagan talang naguro sa gobyerno ma'am na kung pwede mapanubuan ang presyo sang krodo kay sa krodo halos tanan ang saka mo pag sumaka ang krodo ang tanan masunod di kung magdugang kami pamasahe maluoy naman ta sa pasayro o sa 30 pesos tako na nagani sa ila. Sa gobyerno lang ro mama kung inyo lang matulupangdan man kung ano man ang kapigado sa amon nga driver kaluoy nagilang na lang aton ma'am. May malabaton man ka mo sir nga fuel, anong pantawid pa sa card na May ara na ma'am. Pero may unod man sir? May unod. Pero kaisa lang ka mo nakabaton? Nakabato, nakaduwa ma'am. Okay. Pero do wala na nasundan? Wala na ma'am. Mas mahapos na sir ang ng card o kung to sang unang ang discount bala ara na gedya sa mga gasolinahan? O ara sa ang discount sa nagligat no sa driver ma'am. Oo. Ay sa operator. Pero nakaagi to sir nga basta PUJ ka pagpatughong ninyo sa may gasolinahan, di ba do automatic may discount? Dinagi ang mas maayo sa to sir inang sa card o kung kada patughong ninyo may discount sa mga gasolinahan? Mas maayo to sa card ma'am. Mas nami. Okay. Sige, Sir Oliver Malunas, halong-halong gid sa pagbiyahe. Thank you gid sir ha. Salamat ma'am. Okay. Grabe no, Bombo Grace, iti 300 sa lang mandala nila pa uli. Yes, Bombarlin, pares man to kagina sa interview ta sa Ceres Northbound or Northbound Ceres Terminal, Bombarlin, no? Nga 300, okay na. Pero kung paminsaron mo kung sige-sige, wala Bombarlin, plus nagataas ang presyo, pero digid Japon. Amo gani man. Sige, hindi. Bakit matipid kita sa paano kita makatipid sa kano kamahal gid ang tanan. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bombarlin, no? Like ito diri sa Burgos Public Market, diri sa terminal sa mga jeep, ini si Bombo Grace, din na bata nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Boom! Madamang salamat kay Bombo Grace din na labatuan with Sir Oliver Malunas sa dira sa may Burgos sa market. Ay dira na nga terminal sa Alangilan na Granada, Burgos ang mga jeep. Tag 30 ang pamasahe kun pasakaan na pagid. Jutay na lang gid ang pasahero sa mga jeep. Ayo, sige, ano na lang kita sinisipay na gis kita sa nagginasaka sa gasolina kag diesel kada semana. Siling sa Department of Energy Banwa, nagpatawag sila sang pagsinapol sa mga kompanya sang langis kahapon para siguraduhon nga may ara sang bastante nga supply sang produktong petrolyo diri sa Pilipinas hasta sa bulan sang Agosto. Ang problema, wala man sa mga nakikita ba nga factor ng gobyerno nga makapanubo
o kan makaresulta sa bagnubo sang presyo sang imported nga langis sa world market sa masunod nga mga semana. And so far, suno kay Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, we will be expecting an increasing trend. Panataas, pasaka na lang ni nga pasaka. Hindi natin masiguro ang amount suno kay Energy Official Rino Abad. So magluwas sa mga discount kay ginahatag sa mga gasolinahan, inaya depende kung may ginatanyag ina silang promo sa mga nagbakal sang gasolina kag sang diesel, wala sa may mahimo ang gobyerno. Agod nga mapunggan ang ining wala untat nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Pero kung nahungdo na gida sa ngaton sa gobyerno, may provision na dira sa train law, sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law, nga pwede masuspend ang implementation of the excise tax kung maglapaw na sa $80 ang kada bariles ang crude. Ang crude, banwa, amo na ang ginaproseso para nga mahimo siya nga diesel, gasolina, jet fuel, etc. So, kung magsaka na gani ang presyo, maglapaw na ang presyo sang crude sa $80 per barrel, pwede na tani masuspend ang excise tax. Subong lame duck na si President Rodrigo Duterte, amo na gani nga nagapanawagan naman lang siya sa aton nga mga Pilipino nga suportahan ng Marcos administration because pila na gid lamang banwa kadlaw ang pagtulog ni President Rodrigo Duterte sa Malacañang Palace. And matapos na ang iyang termino sa Hunyo 30 sang Udo, and why na siguro kita may malauman nga tikang coming from the Duterte administration nga pwede masuspend ang ining excise tax. Kaya kung mayroon sang excise tax nga 6 pesos sa diesel kag 10 pesos sa gasolina, ina makapanubo-nubo gidyatani sang presyo kay ang buwis nga nga ginapatong sang gobyerno sa mga imported nga mga products. Ginabawi man ang ina sang importer sa presyo man sang ilang nga produkto. Tikon way tani sang excise tax, amo man na ang mabuhin. Kay inaya okay man lang ina para sa mga importers kung mayara sang excise tax, kahit ang panindugan nila, hindi man na kami lang gidyang makulo sina, hindi man lang nga kami lang maabaga sina, kundi ipasa man lang ina sa mga konsumidor, ipasa man lang ina sa mga nagabakal. Ang panawagan sa bila ka mga grupo, halin pa ba ni sa tinalikdan, amo nagipamangkot ni naton sa Mr. Alan Tanhusay sa Kalo TUCP, kag sila nagaupod ba ni sa panawagan, ginadulso, kung pwede isuspend lang anay ang excise tax sa petrolyo. Pero ang panindugan sa Department of Budget and Management is more than 100 billion pesos sa madula sa kaban sa gobyerno sa aton sa ning revenues kung isuspend ang ining excise tax sa diesel kag sa gasolina, tiwan kita may mahimo. Kaya muna ilaya nga panindugan. In fact, naman gani makarekomendar ang Department of Energy, ang Department of mga nag-cover. Ang DBM, syempre, kagang Department of Finance, sila na yung concern sa kwarta mo. Kaya ilaya panindugan, hindi nato ni na mahimo because kadako sang epekto sina sa kabugusan nga revenue sang aton na gobyerno. Hindi pwede nga mapaiway. So, uluan tos kay kita danay subong. Sana silingatan na for the nth time pante na lang giningway nagasaka banwa. Once nga magsaka nga ng presyo sa produktong petrolyo, ilabi na sa diesel, amo ni subong 80 plus na. Sobra na 80 ang kada litro sang diesel automatic nagasaka gidang tanan because nagasaka man ang transport cost, nagasaka ang generation cost kagang ang gasto sang sining mga nagagamit sang diesel bisan pag mga power plant nato nagagamit man sang diesel.
mga heavy industry sa diesel ang ginagamit nila. Muna subong mas dako ang demanda, mas dako ang saka sa presyo sang diesel kay ang mas mataas ang demanda subong amo ni ang iya sang diesel. Ibisa na pagani mga barko sa hit nila dira bala. Maski pagani pag-hit nila sang bunker fuel, diesel ang ginagamit nila. So, hindi naton mapunggan, hindi makontrol ang ining pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo sa world market. Ang mahimo na lang gitanin diri sang gobyerno isang suspension of the implementation of the excise tax. However, kabay pangina siya matun-an because ang mga Pilipino nga daan only 10% ang mayara sa mga pribado nga mga salakyan. So, ang gasolina subong mas barato sang sa diesel. Ang 90% sang Philippine population naga-commute. Tekon inapasakaan apektado gid ang mga commuters bisan hindi pa gani magasaka ang presyo sa aton sa nga pamasahe, nagabawi man gyapon sa presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ang presyo sang isda nagamahal man because ang mga motor bangka nga daan ti diesel ang ginagamit nila mo. In fact, napilaganin sa ka mga fishermen na bala ay masubo ining nga balita. Some fishers have decided to sell boats. Ibaligya na lang nila, iban gani sinigin baligya na lang nila kay ang iban naton sa mga koturan nga mga magagmay malang balang nga mga mangingisda. Nagautang ina sila sa ginalinan nila and then nagautang sila sa mga financiers bala. Pag halin nila para magpanagat, inang mangutang ina sila. For example, pila na bidra kagalon, iba na ganin, drum ko na inang mga medyo barko na blang gamay ginagamit nila para pagpangisda. And then pagbalik amo na ng pagbayad nila. So, kung mahal ang undang taas ang gasto nila sa diesel, pataasan man na nila ang presyo sa isda nga ginakumpra sa ila, ada naman na mabakal na ton sa merkado. So, di na ton sa malipod banigar ang presyo sa bong sang marot, iban pagid nga mga isda dirang marot gani sa bong sobra 200 pesos ang kada kilo. Hindi man na bibawi on sa mga fishermen because kamahal man sang gasto nila sa gatong, kamahal na sang gasto nila sa diesel. And some fishermen have decided to sell their boats amid the soaring prices of petroleum products in the country. Kasiling diri sa mga nagapanagiya sa mga fishing boat, ang pagsaka halos kada semana na gini. Kaya sa sulod sang 6 ka bulan na subong 8 lang gid ka semana nga mayara sang rollback. Kung mayara man sang rollback, ang ginanubo sang presyo sang diesel kag gasolina tag piso-piso lang. Pero kung magsaka na gani, no? Kung saka na gani sobra 2. Pero sini 2.10 para sa gasolina. Sa diesel 6 pesos kag 55 centimos. Nagligad to ya gani 12, 13 pag ito yung ginsaka, bonano na lang ni. Tisiling sa mga panagat, it is too costly na para sa abon kay successive ang ining increases sa presyo sa produktong petrolyo. Hindi na namon kaya ang pagsaka sang presyo sang diesel kag gasolina kay man adlaw-adlaw kami nagabakal para man sa mga nagabiyahe sa mga pampubliko nga mga salakyan, adlaw-adlaw nagabakal kami sang sina nga produkto. Tingiban na diri gani naguntat na sa pagpanagat kay hindi gani kami makabawi. Siling sa mga nagapanagat, mga small fishers. Hindi kami gani makabawi sa amon nga gasto sa gatong. Sa amon nga hulik to kay hindi naman gidamo na ka damo subong. O kung damo na ganyang populasyon. Damo na ganyang populasyon naton nga damo sa mga palakan uno, no? Titanan apektado banwa sa paggasaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. So wait and see kita subong kung ano mapatuman diri sa Marcos administration, ilabi na ko nini ang magpadayon.
magluwas langit banwa kung magkambyo na tong utok ni Russian President Vladimir Putin nga untatan na to nilang gira to sa Ukraine kuno nila mga nagsakop nila amo lang ng ilaw. Galing kay bisan na siguro apektado man sa mga ekonomiya sang Russia si Putin nga nga sa pagkamanggaranon manabi sa iya mo. Si Putin yung why na ya gabatyag. Kita nyo siya na ganin, maskin na why pa lang invasion dito sa Ukraine, walang taon mo si Putin, do wala emosyon, no? Amo ba na guro sa buong ginabatyag naman siya, hiwae ko man ako niya kay naamo man ko yung kwarta ngayon kwan kag isa pati ang ila production sa buong ti sila man na nagagamit dito. Sila man lang mga nagakonsumo. Ting gusto mayara man siya sa gusto pamatud-an sa bilog ng kalibutan. Siya tayo na ito sa Banwa na bilin, antas ang San Nueva Ecija. Pagbalik naton, ay pahayag na President Rodrigo Duterte for the Philippine National Police and Philippine Drug Enforcement Agency continue ang drug war. Kay, kung sa pagsugod ko, ang baling President Rodrigo Duterte, minilyon lang tong balor sa illegal nga druga nga nagkakakompiskar subong bilyon na gid. Balikan ta, diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bako. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang ang nakaligad sa taknang kalas sa Nueva Saga.
Balikan na dali sa nga palatuntunan sa Bombohanay Big Time. At sa banwang paggabiya ni President Rodrigo Duterte, mayroon siya sang talk to the nation. Kag may pila siya ka mga habilin. Pila ka mga tugon sa ato ng mga Pilipino. Siyempre, sa nadara ang pagrespeto kag pagbaton na naton sang resulta sang eleksyon kay sa Webes. So, isa na kabulan humalin sa ginpatigayon ang pinili ay kon sa diin ginboto sang kalabanan ng mga Pilipino si incoming President Bongbong Marcos. Nga amo ang magabulos sa kay President Rodrigo Duterte. Tisiling ganis ang presidente, untatin na ninyo ang pamulitika. Kag suportahan na lang naton ang incoming administration, kaga syempre ang magapungko nga dan bilang vice-presidente. Wala sang liwan, gani ang bata ni incoming outgoing President Duterte, si subong Mayor Inday Sara Duterte. Kag siya ang magaserbe bilang tiglikom sang Department of Education. Ang isa man sa mga tugon ni President Rodrigo Duterte, siya ang nagpanawagan sa aton nga mga security forces. Padayonon ang ginsuguran sang Duterte administration ang kampanya batok sa illegal nga droga. Kaginainganyo gid sini ang Philippine National Police panumdumon ang ilang pungsod irrespective of kaming mga leaders. Huwag niyong bitawan yung fervor sa inyong puso. Try to maintain your momentum against the drug problem. Ang ining statement ni President Rodrigo Duterte kasunod sang ginreport na Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang mga law enforcers naka-seize, nakakompeskar sang illegal nga druga nga nagabalor sang 897 million pesos. Halin sang Mayo 22 hasta Hunyo 4 gid lamang. Pila lang kasi mana. Why gani duha? Suno kay Secretary Eduardo Anyo, ang mga otoridad na ton nakakandak sang 6 tubtob 8 o kung nagakandak sang 6 tubtob 8 ka mga buy-bust operations kada adlaw. Sa latest data coming from the Philippine Drug Enforcement Agency, kabugusan nga 89.29 billion pesos nga balor sang narcotics ang nakonfiskar sa mga otoridad halin Hulyo 1, tig 2016 hasta Abril 30, tig 2022. That is across the country, nationwide sa bilog nga Pilipinas. Halin sang nagsugod ang Duterte administration sa liwat 89.29 billion pesos nga balor sang illegal nga druga ang nakonfiskar. So, ginako ni President Rodrigo Duterte nga siya ang ginakulbaan, siya ang nahadlok kay man ang ining illegal nga druga, ang illegal drug trade, ginasulod sa iban naton sa mga kauturan kay easy money, hapos lang makakwarta. Kag ang ining problema naton nagapadayon sa gyapon, abisar pa nga timayara na sang mga warning. Kumalikan naton mga warning ni President Rodrigo Duterte. I will kill you kung mag-engage ka mo sa illegal nga droga. Matapahayag kagabi sang presidente, padayunon lang sa mga security forces naton, mga kapolisan, ang ining kampanya batok sa illegal nga droga. Likaw lang gina, hambal sa presidente, from drugs and the temptation of money. If you really love the country, naghingyo maninit to maintain sa ilang reputation bilang dependable authorities. Kaya dako din ang pagsalig sa mga kapsang presidente, sa mga kapolisan na banwa,
Siling niya may mga skala wag sa manadira mayara man sang engage sa illegal nga droga but jutay lang sila. Balikan naton ang kabahin isang Talk to the Nation ni President Rodrigo Duterte. Yun ang worry ko. As an outgoing president, I'm scared because of the penchant of people really to go to do drugs because of the money. Ang problema itong ilang Pilipino tamaan ito. And noong una, medyo milyon-milyon lang. Ngayon, bilyon na. So, there is, meron na lang tayong pinakamaliit na window to operate. Maniwala kayo, if everything goes wrong and there is no more right momentum for us, then we are finished as a nation. Well, I trust that the next administration will also do its very best to confront itong drug. Okay, ang kabahin na banwan sa Talk to the Nation ni President Rodrigo Duterte kagabi. Kagkampante man na siya dere nga padayono ni isang Marcos administration, stated man na ganin ni incoming President Bongbong Marcos, although mga nagagwa nga ti basi pwede man mahimo bilang drug czar o kan anti-drug czar si President Rodrigo Duterte, pero tinugin toldo kanya na hindi siya gusto. Pero kampante dere ang presidente nga himuon man ni incoming President Bongbong Marcos ang yaman niya nga masarangan na parang matap na ang ining problema batok sa illegal nga droga. Kaya subongo dumas dumas naglala pagidagani. Amo man gani nga bal sa presidente nagligad ni milyon lang subong daw bilyones nagin. Ay tinano ay napunggan ang supply nga nagasulod dere. Kasunod sa ning instruction ni President Rodrigo Duterte sa mga miyembro sa Philippine National Police ang mapahayag sa Police Regional Office 6. Bombo Gracelyn Labaton sa report kamin. Bomba Erlin, kadugay na sa pag-away batok sa illegal nga droga kag sa tiyempo ni President Rodrigo Roa Duterte kadako gid sang tion man mamarling nga ginhatag diri kag amo man kadako man sang pondo nga ginagamit sa aton mga kapulisan sa pagbato sa sining halit sa aton pungsod amo ni ang illegal nga droga. So Bomberlin, sa pagpakigangot sa Police Regional Office 6 kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa PRO 6 ang according sa iya bisan pa nga manaog na sa pwesto ni si PRRD padayunon japo nila ang ginatawag nga war on drugs with intensity hindi na mapalong Mambo Erlin kag tidiri daan sa syudad sa Bacolod for example ang pinakatayog nga operation nga ginapatigayon kung drug by bus operation sa isa ka semana makatatlo makadakop ining CDEO abe kung ang aton diri nga mga police stations sa syudad sa Tikon balikan na gani naton na jutay bamo amay bamo Grace. Yes. Subong nga semana dako gid diri ang accomplishment sa mga kapolisan nagligad nga gabi dira sa may Purok Kawayan, Barangay Banago. Almost 7 million pesos, hindi bala? And then, nasundan pagid dira sa singkang 700,000 pesos. Di ko na combine na doon, almost 8 million ginang na-confiscate in just 2 days, subong nga semana. And Bob Erlin, before sinasang duwa ka mga operations ang CDE Abicag Police Station 8, may ara kita 2 million nga nakuha man sa Barangay Takuling. Naging operate man sa Police Station 5. So in just 1 week lang na, Bomberlin. So, ang amo ni Bomberlin nga mga operations,
ang mga kapulisan ta diri sa bahin bisang Western Visayas ang nagabakod pagid ang operasyon nila kag ang ilang mga tactics no sa pagpadakop sa mga suspetsado kag wala ni sila Bombarlin nagatulog na gani no according man sa kay Police Lieutenant Mugato Ligad nga bisan Bombarlin nga hindi wala makaupod ang mga heads ini sige ang pag-communicate bala no sa ila sining operation no para lang matigayon si no bisan Lieutenant Mugato, but in fairness man sa iya, ginakomment naton sa Subong City Drug Enforcement Unit, Mamo Grace, kay masubatian nato na sila bala, no? Kag dako ang ilang accomplishment. Ang in fairness sa kay Lieutenant Mugato, kapag kilala, balaya kaga pa-interview, nagligad to ang head nila na yan, hindi na yung magpakilala, Mamo Grace, pa-interview, pero may gapakilala. Anong ginakadukan niya to man? At least subong nag-improve na siya bala. Yes, kay nag-station commander. Oo. Gani man. Kagti, congratulations kay sa naligadaan nga bulan sa Mayo Bombarlin. Ang ilan na confiscate 5.1 lang. So sa mga first week sang June, nalapuasan kinila ang 5.1, no? Malapit-lapit gid sa 7 million. So ang nadakpan to nyo, identified ti Bombarlin ng mga follow-up operations pa ni sila aton nabantayan, no? Kagti balik kita sa PRO6 nga statement Bombarlin nga kung hindi man madula gid dayon kikamudlay gini basta addiction daan ang nasriyahan ang mahimo lang sa ni Bombarlin, no, according kay Sir Solis, supply and demand reduction, no? Muna ang tuyo gid, no? Pero actually, dapat ginatutukan ng supply gid bala mo Grace. Kaya kung pang balo ng mga kapulisan na naton and the Philippine Drug Enforcement Agency, ang ining mga mga illegal drug laboratories na dismantle na nila mo, sumining why na. Buta balon, ang ining druga, ngari dari sa aton, halin sa iluwasang pungsod. Ti kunugot darang pagbantay sa Bureau of Customs, hindi man makasulod ang ining supply. Kaya bisan ano pa na kadamo ang mga gusto maggamit, pero kung sila may mabakal, mauntat na lang gid sila. Mas unahon gid Bombarlin, no, ang ginalunggaan na bala sa mga supply kay para man nga hindi makadali-dali ang mga nagagamit sini. Kaya kung pamakuton taman mga kapulisan ta Bombarlin nga sa pihak, no, sang grabe nga warning grabe nga campaign against illegal drugs kadako Japon sang makuha, no, manangin kabalakan sa aton nga presidente Bombarlin according ni sa ila yan, no, ay tungod nga sila man ga-operate kaya ang mga tao nga involved diri Bombarlin na addict na gid bala, no, sa kinabuhi nga amo na kay easy money, no. Imagine mo sang una maka-break kita sang minilyon ka pesos nga balor sa illegal nga druga, talagsa lang gid sa Malacca, Bombo Grace. Yes. Subong ya daw ka haluson normal na lang ang 1 kilo nga shabu. Nagligay ganito dara sa bread ko 3 kilos to, di ba? Yes, sa may Escalante 5 na gid to ya ka kilo. Di after sito magbiyahe kita bala sa mga roro, may ara naga-check, no, ng mga K9, no, sa kada area sang roro kung sa diin manda nga barko bala Bombarlin nga palayag sa ibang nga bahin nga lugar abi diri sa Bacolod City. So sa aton sini nga PRO6, no, Bombarlin, kung maghahali naman gid si President Duterte, wala gid sang kabalakan kay padayon sa gihapon basta ang magabulos sa Bombarlin mabakod pa gid, no. Muna kag isa pa ko ni Abako Bombarlin ang aton sa nga administrasyon tayo mga kapresentaya firm sa gihapon. Pero kung sa importante bala, no, isa ka grupo kung imo sa nga leader bala Bombarlin ang madula gid bala, no, malawig ikakahuyang ka man, wala ka ulo bla. Oo, wala ka ulo. Di according nga ni kay Sir Mugato Legal, bisan wala to siya, di Bombarlin tanan nga desisyon halin man sa iya sa gihapon bisan wala presence ya. So, konting ubo naton guro halin sang January, pila na ka milyon na ng confiscate diri sa aton sa may Bacolod. January lang to abi tong 3 kilos dara sa may bread ko bala.
Yes. Pomo Grace. And then, I think March ang Escalante. Oo. Nga 5 kilos gito ya. Yes, more or less. Pambalon 35 yun. Sini nga sa San Carlos, why niya gali ng supply diri sa Sabon. Ang Bacolod, amo na yung supply di sa San Carlos. Oo, ako na kagapon, no? Sa mga pulisan sa San Carlos City. Alin sa Bacolod ko, no? Sige. So, Marlene, pamatian ta ang pahayag sa spokesperson sa Police Regional Office 6, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Pag-abot sa aton nga kampanya, ma'am, no, kontra sa illegal na droga, kahit nga siyempre matapos ng term sa aton nga President, President Rodrigo Roa Duterte, still kita sa PNP, sige, no, ang aton nga kampanya kontra sa illegal na droga, in fact, gina-intensify pa naton ini. Okay. So, may ara, sir, no, bisan nga grabe ang intensify sa ini nga war, no, sa illegal na droga. May mga utod kita grabe sa PNP nga nag-anuman engage na diri, sir, no. Ano, sir, ang imon diri nga mapahayag? Kita sa PNP, no, sa process, wala naton dinatolerate ang aton mga kaugdanan na kung may ara din man nag-engage sa mga illegal activities. Kung makita natin, siyempre, kanal na ginaktunan natin, recently, nadakot kita nga kaupod na natin sa PNP, no, involved sa illegal nga droga. And sa mga ara may involvement pa, o kung may ara pa dira, tagaan natin sila sa warning, no? Naghatag naman warning ng aton nga regional director na dapat yung tatanan nila na. Eh kung hindi, no, kasi time will come, maging control sila. Kaga ini, sir, nga administration, no, itaman matago pala nga madamo sa mga nagsitisais, especially sa aton nga presidente. Basta mo sa PNP, sir, when it comes sa pag-away sa illegal nga droga, no, bisan pa naugatan sila nga presidente ara kamo sa gihapon, ano ang mga dapat i-expect, no, as ano man Japon, nagaitan ni kamo sa presidente, anong dapat nga mga himuon pagid sa mga kapulisanta? Ibaluan naman nato, no, ang mandato sa PNP is to enforce the law and prevent and control crimes, no. So isa ina nga i-implementar nato ang mga layi about sa illegal nga droga, and nakita naman naton kung ano ang dulot sa illegal nga droga kung mag-prosper ini sa aton community. So kinahanglan gid naton ni tapnaon, sige kinahanglan naton magkampanya todo, no, kontra sa illegal nga droga, both supply reduction and demand reduction. Yes, sir, sa outgoing and incoming, no, president, no, sa Pusod Pilipinas, ano ang mangin standard ka PNP when it comes sa pag-away sa illegal na droga? Pag-abot sa campaign natin sa illegal nga droga, tuloy-tuloy ini and i-intensify pagid naton. Okay, Mamo Grace. Ma'am Marlene. Dragi na to sa may supply reduction, but sa supply reduction siguro dako ganang papel nila dito sa Metro Manila kahit ikon mga imported dito gid nagasulod, Mamo Grace mo. Yes, in sakto gid, Ma'am Marlene, kita ya manubsalo di ng lugar ta. Diragid ang dako, no, nga pagpanghangkat man bala, Ma'am Marlene, sa mga kapulisan ta nga ma-stop ina dira pa lang o kung di makasulod sa aton diri nga pungsod. Namin sila mga drogista bala o mabakal balalapan nga duta ang gobyerno. Dason dito sila prisuhon nga gitrain sila paano magpanguma, Mamo Grace. Yes, ang ilang income baklon man sang gobyerno Oo. Kay total subong no ginakulag man kita subong sang inang manpower bala, workforce bala sa kaumahan. Kating iban nagaobra naman sa mga construction sites, so kung why dyan nagatinir dito sa uma because mas gina-prefer man niya nila nga sa syudad sila magkatrabaho. So ang problema gid subong ang mga tao bala, for example mag-arab na dira, mag-arado para sa hindi gid bala mga mechanized nga mga ulumahan, Mamo Grace. Ti mayo neguro sila dala ning i-train, no? At least pagkatapos nila may dakop ang production, dason mas marihab sila bala, Mamo Grace.
Yes, Bomberly, naraba lang ipa-realize mo gid no sa mga tao nga ini nga pwede man gali magpangabuhi nga hindi mag-engage sa illegal nga droga, no? Kayuhon bala ang kabuhi nga nagatulo ang balhas pero mayo ang tulog, mayo ang mahatag mo no sa imong mga kabataan or inspirasyon ka para sa ila man Bomberly. Wala mo ko nara ka sa sulod sa Burzwan, hindi ka ma-rehabilitate. Iba na ganidra, sige ba nagyapon, kaya palusot man sila gyapon, gina bribe man nila ang mga nagabantay para makalusot ang ining cellphone, bala makakommunicate sila sa gwa. Siguro Bomberlin, ang ginadala sang presuhan sa ila, negative nigid no, kag makawagwa sila, no, kay iban gamay lang ang makuha sila, maka-free bargain. Mabalik man siya po. No, mas mayo pag siguro Bomberlin dugangan ang programa no para sa ila nga ara ba lang hambal ka nga bisan preso sila, itaw man sila Japon kag tagaan no sang pagbag-ong ila kabuhi. Amo ginabi major component na dapat sang anti-drug war kay man hindi sila ma-rehabilitate bisan magsungka pa sila bumugres balik man gyapon kay balad mo yung may supply, may access sila gyapon sa supply ang ilang mindset nga easy money dire. So, balik ka gyapon sila sa pagduso. Di kun pwede pa man nga dira kasi may makabati man niya balaya kag makonsideran sa gobyerno total do jutay sa mga nagapanguma baklad na ni duta abe kag pakapangumahon ning mga priso. Oo, sakto gid. Kay para nga Bomberlin, hindi lang sila preso dira no. Ginatudloan man sila kung paano bala ang kabuhi nga kilway ka sa mga kalainan. So, ang mga tani, no? Tani may dugangan sa mga rehabilitate bala Bomberlin sa ining mga tao. Madugangan yung module, ang content sa module, no? Para nga ang ila time dira, no? Mga bag-o, gid, no? Fully gid siya nga pagbag-o. Ara pagyapon na ang problema naton sa illegal nga droga kay nga may mga newly identified nga mga drug personalities, meaning years back why ina sila Bombo Grace pero nga ang nagdamo naman ang mga bag-o. Nagdamo naman Bomberlin ang mga bag-o no diri sa siyudad sa Bacolod may nadakpan ligad ang CDEU. Sa muning freshman kag ang nagligad ako man to barangay Banago man to Bomberlin mga newly identified. Newly identified pero nag-high value individual. Oo, nag-high value individual diretso sila Bomberlin sa taas-taas nga level no sa ila sining pagkatawo sa pag-engage sa ilang illegal nga droga. May tanay ko no tanan nga ra sa relasyon high value no. No, bayo pa yung mga drogista may high value. Pero iban nga ra sa relasyon do why gina value. Bingkong gid Bomberlin. Kangay bisa akon. Okay lang man. Okay lang na kaya you can be happy man kuno. Yes. Anyway, damo ka man yung mga friends. Bobo Grace, di ba? Bobo Anthony. Sige, Bobo Grace. Thank you, Gid. Yes, By the way, when the time is right, he will make it happen kuno. Yes, di ba lang? Sige paguton ta na. Mga hugot pa no. Okay lang. Di ba lang, Bobo Grace? Yes. Ako na batang moto kung ano mo. When the time is right, he will make it happen. Thank you, Gid, Mama Grace. Yes, Mama Erlyn. I believe in that. Mama Erlyn, ini si Bombo Grace ng Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Boom! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Amo nag-sabong kuana, kumbaga ginikanda nagbilin na bala sa mga kabataan. Kay mano katapos na ang termino ni President Rodrigo Duterte. Ang problema nato na sa illegal nga droga ara sa gyapon nagapadayon. Amo susanguna bago ba lang kita sa sining trabaho bala? Kung baka breaking news man kita nga isa gaya ka kilo nga shabu ang nakonfiskar siguro mga once a year lang. Subong nagligad nga Enero may 3 kilos sa dra sa bread ko. Pagka Marso 5 na gid ka kilo nga shabu ang nakonfiscate sa Escalante. Sang Domingo sang gabi
Isa naman ka kilo nga shabu na kumpiskar dara sa may Banago. Kalo sundo normal naman lang amo na nga lambal ganin ni President Rodrigo Duterte nga sanguna minilyon lang subong binilyon gidya ka pesos. Ang tutukan na sa ato na gobyerno ining mga nagasulod na gidya nga supply diri sa ato na sa may pungsod Pilipinas. Kaya manti kon wala sang supply nga nagasulod inaya why gid na iya sang baklon ang ini mga nagagamit sang illegal nga druga. Bisan ano pa na kahanas ano nagakahanas ng mga paginhawa dilaway sila gyapon may mabakal o galing bisan ano pa na nga pangdakop kung may supply nga nagasulod diri halin sa iban nga mga kapungsuran may mabakal may baklon na gyapon sa mga nagagamit. 37 minutos banwa ang nakaliga dahil sa taknang alasan Wavas sa aga. Kulabos na nga aton nga tiyampo diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Darigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kitabuas sa maman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan